Bauperte, bilib, ginpamatudanan day lolo kag lola nga hindi ilang gali para sa mga lamaharong nga edad ang paghataw kundi patiman o kung masarangan man sa aton mga senior citizen. Sa ginhiwat nga ballroom competition kahapon kabahin sa Kansilay Festival 2024, ginpasundayag nila ang abilidad sa pagsaot. Samtang, this is it mga puso, ininangad daw ang ginahulat-hula sang Silaynon ang pagbisita sa ilang paborito kapuso stars sa aton Kapuso Fiesta. Magkilita na kita karon 8 p.m. sa Silay City Public Plaza Covered Court. Kag magbanding, kanday Black Rider star John Lucas, Let Matias Attorney at Locas, Doña Mejia, Annalyn Varo, kag Jason Abalos. See you there mga kapuso alas 8 sang gabi. Yes, I am inviting each and everyone to join us sa amon nga 67th Charter Anniversary diri sa syudad sang Silay. We will gladly welcome each and everyone sa amon sini nga kapistahan. Thank you. Happy Kansilay Festival, Silay City! Mga kapuso, andito na po kami ngayon sa Silay City. Mamaya na po yan, 8 p.m. Yes, magkita-kita po tayo sa Silay City Public Plaza. See you mga kapuso.